Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong Udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yara kita sa ika-11 ng petsa sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 mga kaaksyon, no? Lapit na gidlang. Kag mag-Disyembre na mga kaaksyon. Ay, perte. Kamusta mga kaaksyon ta sa sininga udto kabayon ta nagkapanyaga na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon tang iban siniga nakatapos na sa pagpanyaga kag ang iban sini nagpiyong-piyong na kay by 1 o'clock balik naman sa trabaho. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mag-inop na rin kita, tubtob kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal karon sa News Center kag ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta nga nagapamate sa sining udto sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod, sa mga kaaksyon taya sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo dira mga kaaksyon namon sa Kanginan? Plasma na mga kaaksyon ta sa Oriental side nga nagapamati diri sa inyo sining palatuntunan. Sa mga kaaksyon tagali dira sa probinsya sang Guimarazo, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan ni Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sininga pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan. Karon dugay-dugay dalontang mga balita gikan sa aton sininga mga aksyon unit reporters. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sinika aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service.
Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa Kapitolyo Probinsyal nga balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Negros Occidental Mayors nagtambong sa LCP Convergence sa Manila. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Artay Hupon Inspection kag pag-calibrate sa mga gasolinahan ginumpisa na sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod. Sa balita naman kay Aksyon na Irek Magbanwa sa BCPO ginikanan, ginapanumdum sang BCPO sang ila responsibilidad sa pagbantay sang ila kabataan na gud nga marikao sa aksidente kag krimen. Sa balita naman kay Aksyon na Eden Abuso sa Nokpo, 46 anyos nga lalaki nadakpan or nabaklan sang illegal nga armas lutango, arestado sa syudad sang Victorias. Sa patrol nga balita, calamity loan sa SSS mahimo na nga maproseso online umpisa sa masunod nga semana. Yehe, utang na naman. Sa balita naman kay Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, 25 anyos nga lalaki ho ginakabig nga street level individual drug personality na dakpan sa buy-bust operation sang kapulisan sang syudad sang Cadiz. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sa Banwa sang Calatrava, tatay sa biktima o sang biktima sang pagluthang sa Sparto, Barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava, nagapanawagan sa suspect nga magsungka na kagatubangon ang krimen. Sa balita naman kay Aksyon na VJ Apasible, duha ka mga persona nadakpan sa isa ka drug buy-bust operation sa Banwa sang Pontevedra kagabi. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, plano nga importasyon sang fertilizer suportado sang magsasaka party list. Katalagman sang BE 0.4 kag BE 0.5 wave sa Pilipinas natapos na. Ekonomiya nagtinad sang 7.6% sa third quarter sang tuig 2022 suno sa Philippine Statistics Authority. Kag Presidente Bongbong Marcos Jr. nagpahayag bantag nagtukod sang iya kaugalingon nga ginharian sa bilibid. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ng aton oras, mga kaaksyon. Sige, like lang kag i-share ang ato sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Butang lang ninyo dra kay hatagan ta sinaig talopangod mga kaaksyon. Dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige, dali lang mga kaaksyon. Matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang naga-monitor sa sining udto. Malang pagpamati kaya na Senoro Gian Resisio, Georgia Gargasiran, no? Kag kalakip man sa kay Lenges Pido, no? Binji Locsin, James Walter Balsida, no? Thank you so much, James Walter Balsida. Juan Mil Hostino Honteveros II, malang pagpamati. Kagawad Bong N. Mugar, no? Danny Malcon, Nesincha Pinas, Ryan Belio, Clover Aguirre, Magallanes Corazon, Dino Alik, Jan Resisio, Rosario Banhao, Valentin, Jobal Trinidad, Ana Sinoro, Martin Aliling, Rochelle Bangelesta, malang pagpamati, no? And likewise kay Binji Locsen, Jovi Monares, Babe ko, Metoda. Ay, pretty si Babe ko. Thank you, Gid. Amilita Ramirez, salamat man. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon. Dali lang Martina Liling, Mary Herman, Rochelle Evangelista, Probilino Marquino, no? May lang pag-monitor. And dali lang ginatamyaw ta ang mga kaaksyon ta nga pamati sa sining udto sa kay Jenny Solgono. Nga daw nagdulom ning kay Jenny Solgono man. Sa Babes Mingo Stand sa Banga Julia, Valladolid, tamyaw kulang lihog akon sister Herminia Maluto, happy birthday. Halin sa kay Jane Hisolgon, no? Nga daw yellowish ni ang color ya sini. Si James Walter del Balkida, ga-monitor sa Barangay Lagasan, Bago City. Dagang salamat. And Jessa Santiago Octavio, base may di kabalo paano makapalapit sa inyo bulig para naka-admit sa ospital nidgid namon tani subong ngayo lang ko pasensya. Waay gid kami kabalo paano himuon. Do okay naman. Check lang ninyo sa ospital Jessa, no? Do okay naman magpa-admit ka. Importante may nagbayad ka lang siguro mo na importante gida, no? Kay John Mill Nesencha Piñas, no? Dara sa Barangay Kamalandaan, Narakawayan, no? Hostino Ontiveros II, salamat gida. Pa-shout out lang sa tapasiro ko sa San Benito Magalion, halin sa kay Kagawad Bong N. Mugar, no? May lang pagpamati kuno sa tapasiro yadra sa San Benito Magalion, no? Iblin Tumakin Brose sa Sipalay ga monitor, no? Happy Friday din. Happy Friday. Georgia Gargasiran, no? And sa iban pa naton nga mga kaaksyon. Sige, pakarunan ko lang ng iba na. Kay matagta na pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, sabi, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulit. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11, las 12 puntugid, no? Pagpitik isa ka orasan, nag 12 o'clock na, mga kaakson. Sige, tigrigma na. Las 12 punto na, mga kaakson. Sa ato sila nga pagpangalagad, 44 diyas na lang galing na bilin before pa man mag-Christmas Day. Kag may 51 pa kaadlaw ang nabilin before mag-New Year's Day, mga kaakson. No? Live extension na coffee mix sanay kita, no? Kaya ang live extension... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide.
Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras, kadtuantang balita ta sa patrol. Web aksyon na Eden Abuso, manghisayod ta na isang balita, mga kaaksyon sa patrol. Ini may kang tanan sa Calamity Loan bala sa SSS, mahimo na nga maproseso online, umpisa masunod nga simana. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Ari na Action Rex ang ginapamangkot sang tanan. Nga? Kay Ulutangon? Pero makabulig-bulig man. Oo. Pila ng minimum sila man? Kung pilay mo sweldo sa isa ka bulan Action Rex, amo na. Amo man na? Yes. Ti ko nag 50 taw kagali. 50 taw man ang malon mo. True. Amo na siya. Buhin lang sa sweldo na yun. Kapol man ang ulo. Pero amo na makabulig-bulig. Pero ti Action Rex, Bilog na? Hindi selected areas na magka-process na? tanan basta miyembro sang SSS Action Rex. Ay, gali Kahit ka? ti under kita, gid-declare kita nga under state of calamity. Kung One may of the four. kung may standing loan kaya, like for example, sweldo, ano gani, salary loan, pwede ka ka-calamity, Kung may, yes, pero kung may standing calamity loan kay Action Rex, hindi pwede. Ibuhin lang na guro. Kung may calamity pwede. loan ka, ibuhin lang na ang remaining mo balance sa bag-o mong application, di ba? Hindi gid pwede Action Rex. Kay Hindi bali, pwede? kay bali, for example, bali, ma-file na mo, makafile na sang online application para sa calamity loan ang mga miyembro sang Social Security System umpisa next week pa. Nami Bali, tani by Monday. maka-guest ding taga SSSO sa Sunday bla kay Action Yes, Boy okay Duran. na na Action Rex, na-schedule na na. Ati God, parang Yes. bisan paano man kun utang yang pagambalan subong aksyon din damo manog utang, especially kun miyembro kag qualified, damo gid mo. Yes, correct Action Rex. Ikaw Kasi hindi ang kayaw. damo sa utang ko duga. Hindi na damla pa ilang damla mga utang na. Dugay, wala ka na ni-withdraw sa sweldo mo kay puro na nagbayad sa Puro lang yung nagbayad ba? Ay, grabe no. Tungkol giging declare Action Rex ang Western Visayas sa state of calamity. Bisan sino nga miyembro pwede ka calamity loan provided hambal ni Ms. Charis Avila, muna siyang Regional Communications Officer sang SSS Visayas West 1 Division. Tanan nga miyembro pwede maka-loan kung makaparegister na sa online system nila nga pamati dira www.sss.gov.ph kag dapat nakabayad sa Action Rex, nakahatag bala contribution sang 36 months. 3 years.
36 months na. 3 oo. years. Oh, Yes. equivalent sa 3 ka tuig mga remittances. Oo, dugang pa Action Rex, pero di ba 36 months. Ang 6 months nga contribution, ang dapat na bayad mo sa sulod sang 12 months antes ang bulan nga nag-file ka sang application sang calamity loan. Kag ang nasambit nga anom ka bulan nga contribution ang naging bayad mo, dapat ara lang sa idalom sa isa ka coverage. Kay for example, Action Rex, 36 months ka tuod, biga contribute. Tapos ang 33 months mo ya, employed ka, tapos ang another 3 months mo nga mabuo tani sa 36 months, self-employed, hindi ka pwede. Kaya dapat under same coverage ang the last 6 months mo. Dapat ang 6 months mo, kung employed ka gid. Hindi pwede nga ang 33 months mo, employed ka ang 3 months mo, self-employed. Hindi siya pwede. Hindi ka pwede ka avail sang Dapat calamity loan. employed ka gid within 36 months amo na siyang insured gid nga ginalantaw. Basta ang 6 months Action Rex, same coverage sa dapat ang 6 months mga bayad, self-employed ka or ano na ka coverage sabi, self-employed o kung employed ka. Amo na bala, dapat 6 months mo buo, isa intact gid nga isa lang ka coverage. Giklaro man ni Avila nga wala na Action Rex kinahanglan sang iban pa nga pruweba. Kay amo na pala pamangkot sa iban basi kay tungod nga quote and quote calamity basi kinahanglan nga may picture nga guba dang balay mo o kung wala na daw piyak nga panapa, hindi man Action Rex. Amo lang ito ang requirement nila nga makaparegister ka sa ila online system kag nakakontribute ka sang 36 months. Kung okay na, ma-verify na Action Rex, ang loan mo masulod within 5 to 10 days. Amo ara na dayon. So, depende kung di Pero sila kung hindi sila ka online, magkakadto sila sa opisina sang SSS, pwede lang? online na gid subong gina-cater online. tanan Action Rex. Yes. Ti online to ah. Yes, online yung dapat tanan kay tinowing nga may may ano pa daan, may COVID-19 kabudlay man nami man ang online nga Action Rex parati kung wala ka timuon pungko ka lang da try mo da kung makasulod kay nagbanda sila gali kay basi bala kis Action Rex katamo sa mga nag-process online bala may ara kis nga mabagdaw ng ila system. Amo naman ang umpisa naman sa reklamo. Hindi mo kami ni kakalamity loan, hindi mo ni ma-open ilang website ni. Tsaga lang, kag pasensya, no? Umpisahan by Monday, testingan nyo na. Kaya man by next week, ma-download ng ininga program. Kaya since hindi man natin ora mismo Action Rex mo mga paglawag, to kunong under state of calamity, nagliga itong semana, wala man na tayo sa programa sa SSS. So, download pa lang, bali, by next week, amo pa na Action Rex, maka-start process. Aring kapahin sa pagpahayag ni Miss Charis Avila. Ang aton ng mga members na residents mo sang Western Visayas kay one of the 4 kita nga din declare nga under state of calamity. So amo na sila ma'am ang pwede maka-avail sang aton ng mga calamity loan program. So sa mga requirements naman niya, dapat ang aton member naka-register sa aton nga SSS website, ang my.sss na aton na doon ng facility, kag dapat may at least 36 months sila nga hulog, 6 of which must be within the last 12 months prior sa month of filing ng ila application sa calamity loan. Na siya ma'am actually nadala sa aton nga requirements na niara gid siya nga i-post, may picture nga wala ma'am. Ang importante lang ma'am nga amo na siya nga may 36 months na siya nga contribution, 6 of which within the last 12 months kag isa pa gid ma'am dapat ang iya na nga bayad 6 posted nga monthly contributions under sa isa lang bala ma'am ka coverage niya kung parehas na kung self-employed siya dapat ang iya na nga 6 months mahulog as self-employed na siya kung less than 6 months na siya hindi na siya ka-avail ang ating member. Oo. So binalik ko Balita rin sa patrol, ang sa Action Ida Naboso. Una sa balita ng aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Thank you! Salamat gid aksyon Eden Aboso sa patrol, no? Sige, i-announce lang din siguro by Sunday
Pamatian lang ninyo diri sa kapihan sa Aksyon no Radyo Bacolod, no? Taga SSS Bacolod. Kay may importanteng announcement sa calamity loan, no? Ayos, may connection sa may kong Colod. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the Kulod real... City Government Center, ini may kang tanan sa inspeksyon kag pag-calibrate sa mga gasolinahan, ginumpisa na sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Aksyon Art. Yes, Action Next, kinumpisahan na sa lokal nga panguluhan diri sa syudad sa Bacolod ang pag-inspeksyon sa 123 tanan no, ka-operational nga mga gasolinahan diri sa syudad sa Bacolod base sa nakuha nga datos ni Councilor Calao Puantibilla sa din siyang nagapamuno sa committee nga winning Committee on Energy. Ang problema lang galing sunod kay Puantibilla kay nahinay subong ang trabaho sining taga-permits and licensing division kag City Treasurer's Office kay pila kabilog lang ni ka mga personal action next mga 4 lang ang bal ni Puantibilla ang gin-designate kag amo ni sila karon ang nagatutok sa sining trabaho. Ang ginahimo na gani sa karon nag-coordinate siya sa bahin sa City Treasurer's Office kag Permits and Licensing Division kung anong mabulig sa iya sining talatapalokon komitiba para nga mapadasig ang trabaho. Why pa man so far, sulok kay Puantibilla as of this broadcast time, sa nabaton siya bing report gikan sa inspection team kag calibration team kung bala may ara sa natalupandan or nadiskubrihan na pila ka mga pumping machine sa mga gasolinan hindi maayo ang pagtrabaho. Yaring confirmation kag parayag ni Councilor Calao Puantibilla. We are closely coordinating with the licensing division, Treasurer's Office. Ang problema tagamay kay ang team in charge sa paglibot sa dugid ka minimal. No? As of this date, no, ang operational, we have 123 fuel stations throughout Bacolod. Ang aton sectors, mga 4 lang. Closely coordinated sa ila, kung ano ang mabulit sa aton opisina para facilitate na mabuligan nga mag-fast track ang pag-check up sa syudad sa Bacolod. As of now, nag-start na, nagasugod na, nag-double time ang aton division in charge. Initially, wala man sila sa naobserbahan sir. Kaya may mga questionable nga operation sa mga sining pumping machine. Sa pila pa man lang kaadlaw, wala pa, no? But we are closely coordinating yung nambal natin. Kasi gita coordinate sa ila, kasi gita storya, sa in charge, sa head, sa memoria. Pag we will know soon, no? Kay at the end of the day, luyag ta masigurado anay before any report, especially hindi mayo nga report, no? But as of now, wala pa man
Action Art, minimal pa man lang ang stations nga na double check gid sang aton nga syudad. Ang malasong nagsampalayag ni Councilor Calao, Puente Villa. Ang atong balitagigan sa Bacolod City Hall, bulog ginadulong sa ino sa life extension. Puno sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na art. Tayhupon balita gikan sa area sang Bacolod City Government Center mga kaaksyon. No? Ayos, sige. Daligid lang sa mga kaaksyon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Time +12:30 ng aton oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa Negros Occidental Mayors nagtambong sa LCP Convergence sa Metro Manila. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Sa detalye sa ning balita, Aksyon Marlon. Aksyon direct sa mga mayorya o kung kadamaan ng mga alkalde, halin dari sa Negros Occidental, ilabnagis ang mga siyudad para subong sa may isa sang pinaka palahalon kag pinakabantog na hotel dito sa Metro Manila. Amo ning Shangri-La Hotel sa Taguig City, Metro Manila. Dangod nagatambong sila sa tatlong kadlaw nga League of Critics of the Philippines
convergence. No, nga ang tema subong family servants, convergence for smarter, stronger, and sustainable cities, build global connections. Ang mga alkalde nga ato subong dito nagtambong si Himabalang City Mayor Raymond Tungson, no, ang Silay City Mayor Judith Gallego at ang si Palay City Mayor si Maria Gina Lizares, si Victoria City Mayor Javi Benitez nga mo ang presidente sa Association of Chief Executives, no. Nagoplanay ang mga Negros mayors sa dinner kagabi, kamanti nagupisa ining pagtanalipod nila Action Rex kahapon pa mo November 10 tubtob 12 ini siya mo sa lingon tubtob ini buwas nga adlaw. Now ining LCP convergence ang may tinutuyo parang papayo ang relasyon, no, sang mga syudad sa Bugos nga Pilipinas kag pati nang ginatawag nga global partnership nga ginapatihan may dako nga bulig sa ekonomiya sang ato sa nga nasyon, plus ang paghatag man sang prioridad sa mga programa, sa mga proyekto kag pagtutok sa mga aktibidad sa masunod nga 3 ka tuig. Nawara man ang presensya ni DILG Secretary Benhor Abalos. Kay man may memorandum di ang DILG mo sa dapat tanan nga mga city mayor sa Bugos sa Pilipinas pati gani ang mga governors man din padalaman sang imbitasyon nga magtambong sang siling pag-telepon action Rex. So unofficial business ni mag-official business gani pamangkot kung bala sino gasto ini di pwede makakuha sang government funds ang alkalde sa paggasto sa saring aktibidad, halin sila sa mga traveling expenses, sa registration fee, sa accommodation, sa pagkaon, meals, sa conference materials kung mayara din man. Pero basta gani pondo sa gobyerno subject na sa terming accounting kag auditing requirements action Rex. Now, tinguan talang karon nga mauli istorya makakuha kita sang interview bisan sa isa lang ka city mayor gikan dali sa Negros Occidental parang balaan taman kon balaan ang ginhambalan sa duwa ka adlaw, no, nga pag-tililipod nila dito sa may Shangri-La Hotel Action Rex kag mas mayo kun tani kumalabot taman ang presidente kay balasang Association of Chief Executives na si Victoria City Mayor Javi Benitez. Isa lang sang nag-remind Action Rex sa memo balaging pagwa sa nga DILG ina-remind lang ini nga mga partisipante, ini nga mga mayors na kung dito sila sa bahin sang Shangri-La Hotel ang hambal sang DILG indigid magsulod o kung magtener o kung maghampang sa gambling casinos kay namutikan siguro nalaligad ng mga pagdalipon sa mga city mayors ang kalabanan na base kon gasulod bala sa bahin sang casino sa Sudarex na butangin na saad din sa DILG Memorandum Circular number 2018/25. So sa mga ka-action ta diri sa Negros Occidental labi na sa aga-istar sa mga syudad di ka matingala nga wayang mayor sa nasubong bago na to so nagatambong gid sa isa kapag talipon sa tanan nga mga alkalde sa syudad sa Bugos nga Pilipinas tubtuwas Sabado. So laban-laban mabalik na sila sa maabot nga Lunes. Magluwag sa nagsunurex may isa pagdid ka ginapaabot man nga dako man nga pagtilipon. This time nga iyan naman ikakuan, iyan naman ka mga barangay officials naman, barangay leaders naman convention ini siya ang tawag siya is convention on local leaders towards good local governance. Mga barangay officials naman barangay kapitan iwato nila sa November 18 tubtob 20 Botsalingon 3 man kaadlaw dito sa Davao City ang venue city. Bla may ara pagid Philippine Councilors Day of PCL area year-end assembly naman December 16 to 17 dito naman hiwaton sa Angeles City
Pampanga. Kay ini nga mga dalagko nga pagtililipon ng mga public officials na sa diri sa dinggid pagwa nga memorandum sa nga Department of Interior ang local government o kon DILG. Karoon ta lang kung ano ang dugang pagid nga mga kayuhan sa resulta sa state visit o kon official visit naman ni Governor Bong Lacson dito sa may Darwin, Australia kay kamasami action rex kaya pabalo ni sang Public Information Office po mga hapon na sa mga alas 5 sa hapon pero nila ginapabalo kung ano so far ang mga gintabong ang aktibidad sa gobernador dito sa Northern Territory, Pungson, Australia. Ang ka-action yung gikan sa Capitolio Action malon una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you. Salamat sa gidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kay mga kaaksyon namon sa kanginan karon dugay-dugaya standby sa balik report ni Aksyon Eden Abuso mga kaaksyon no. Ini may kang tanan sa 46 anyos nga lalaki ho na dakpan ini sa nga nabaklan ini siya illegal nga armas lutang ay perti arestado sa syudad San Victorias. But before sinaksyon na din, daligid lang standby ang This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya. Hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 ng aton oras. Balikan tanay si Aksyon na Eden Abuso, antista magatag commercial. Ini may kang tanan sa 46 anyos nga lalaki na baklan sang illegal nga armas lutango, arestado sa syudad Sang Victorias. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Nukpo. Aksyon na din. Action Rex, ginarestong 46 anyos na lalaki matapos ang bypass operations ng otoridad aga sa Nobyembre 10 sa Barangay 12, Syudad San Victorias. Ang operasyon ang ginpatigayon sa CIDG Aklan sa pagpanguna ni Major Edgar Tonico Jr., kaupod ng Victorias PNP, sa pagpanguna naman ni Lieutenant Colonel Roy Rodrigo Gutierrez. Ginaresto amo si Reynaldo de la Torre, kag-residente sa Barangay 12, Syudad San Victorias. Nakuha kay de la Torre ang isa ka kalibre 9mm pistola, duha ka magazine sang amo nga armas, 18 kabala sang amo nga armas. Action Rex. Actually, ang nag-istorya ta tani sa Victorias PNP galing nagpangabay sila nga sa CIDG Aklan lang to reach out pa ta subong kay Sir Tonico. So far wala pa siya kasabat. Action Rex. Kay ti
nga Aklan pa ang nagpatigayon, CIDG Aklan pa nagpatigayon sa operasyon, might be may mga reklamo man to against siya. Pero Sa IDG Aklan galing lead agency. yes, CIDG Aklan Pero Action ang suspect din giturnover nila sa Victorias. Yes, Action Direct Sara pa, pero ti baloon tani karon kung anong base may mga nabilin to siya or may ara to siya wala mga case bala sa Aklan. Ti balon tani kay Sir Tonico karon kinagamba siya nga daw busy pa sa subong base after lunch makapa-interview na siya Action Direct. Sige. Balitalin sa NOC po ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita ng aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Eden Aboso, balita gikan sa Nokpo, no? Daligilang aksyon na Eric Magbanwa, kagangato siring nga mga out-of-town reporters, mga kaaksyon. Mighty Sianay, kulang malaki. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas, kay, ano ko sila, pandisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko bahan ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas namin sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskulan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang
paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-understand. Bulig! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:52 ang aton oras, mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, katuan tanayang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ginikanan, ginapanumdum sang Bacolod City Police Office sang ila responsibilidad sa pagbantay sa ila kabataan. Agod nga malikawan ang aksidente. Kag krimen blang naga kanabo diri sa syudad. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa. Sa detalye sining balita, Aksyon na Eric. Oh yes, Action Rex. Hello. Hello. Kamusta? Ayun. Dula ka sa linya mo. Okay. Ano ba yung patigayon mo? Oo, gani. Asa sa simana na naguro, mga tigayon na ang ano? Tanan eh. Nga ginapabot. Gali? Oo, subong di uwagit, malamalagit. Sabado, buwas, Domingo at iway tsansa. Way tsansa Daway gid ka pabatsag, no? Sa simana, guro sinakuha ng pabatsagan na ya. Kaya may mga ginapabot man ang tanan mo. Kagang halos tanan nagapabot, gid. Kag halos tanan nagahangla sa ginapabot, no? Daw manok nga nagainom tubig nga nagatanga sa langit kang magtulon sang iya nga gin inom nga tubig. Ang wala dahil inom sang tubig maglungo-lungo o saka ng tangla. Tangla kay ti wala gid. Gani no? Di wa gid po mo gini nga mga sinimana nga to kapuraot kini. Gani man. Do nagahilapit ang Disyembre daw ga puraot sa no? Gani man daw malaang kwan ang sitwasyon. Abi ko ga malang tutunlan mo. Si Kagawad Jofred to ate basi may sobra. May padala? Basi may kuwan pa ka pa. May sobra? Oh. Sa birthday ni Kagawad na? Oo. Wad ba si sobra sa birthday mo, Wad? Damo, tugapon mga bisita. Mo kita ko sa picture diyo. Ay, ito ni Kagawad? Oo, tibasan paano. Na-enjoy man to sila sang birthday ni Kagawad la. Anong FB name ni Kagawad sa Facebook? Iman, hindi kami friend sa Facebook mo. Iatag ko lang karon si mo. Hindi ka mo friend gali? Hindi ko nag-update sa iyong activity sa barangay ito. Ipagsabi sa ako ng iyong Facebook account. Karon kay padala ko si mo. Okay, birahon ta sa, no? Ang ba birahon? Diba si ko may mga sulo-sobra pala, no? Wala na panos pala, no? Kasi may ngagaw karon nga adlaw ni Kagawad. Anyway, Biyernes pa malanga. Biyernes pa. Kasi sa Sabado magapadala si Kagawad, no? Magapadala sang? Sang sobra sa birthday ay. Muna na ginasa. Okay, ito November na ho, Oo, gani. Ito sa December pa siya mag-support pala. Budlay mo ko mag-support kay kadako man, no? Ate, okay man lang na yan. May ako na utay-utay kay ito ka-suspense pala. Alaban. Kaga daw kwando ka excited, no? Ang sitwasyon ko na utay-utay ang pagpadala na hindi sa mangintingog, no?
Mayo kagin magtirada. Daw makadugdong sa... Mapilitan ni si Kagawad ba mo ng dalaga sa istoryata, no? Laban eh. Pato ba siyang biwad? Kasi taman kawad ka sa birthday mo, ay kaka bangon pa sa subo, kasi kung hangover pa si Kagawad yung prin sa panta, no? Oo, gani man. Sa Barangay Robles sa birthday. Ito tama siguro yung bisita, kasi para si Kapchat kay si Congressman Yulo mo. Dino Yulo sa yung birthday kahapon, matay ko. Dala sa may Barangay Robles na Ay Castiliana. na-block mo ning iyang Facebook ni. Gin-block ka? Diyan, na-block mo ning Facebook yaw. Urong Facebook ni nag-block sang iyang account ay. Base. Di na makita ang iya ng mga post ni. na. Oo, may-ari pa man pro, why na tao-tao? Ati ba si kung sa lain na ano kung hindi na pwede ma-post siguro na, no? Yan, yung bata. Ay, sige lang kayo mga ito. Basta may bago sa nga Facebook account, Dani man. Si Basta Kagawad ka monitor Jopret. man ni Saguro ah. Wag ka monitor ka tawad. Sige, iwan na ka pong padala na, no? Ang ano? Kayo di purma. Para nga makatilaw man ta. Ano man nga dalaga na sang sitwasyon. Wad! Birahin. Hindi na magduwa-duwa pa, no? Gani. Kay ang tanan nagahangla sang sitwasyon. Ang ato karakita, ito ko galong naman, no? Galing ka daw, ating kung mga mabaw, nagyapon niyang kainit sa panahon, kito ang atong sa nigalong sa langit, ito nagalaptaya. Hindi kasi ling tingob aksyon na Rex, no? Sa ito nga mga tagpapit, medyo kulang, ha? Halong-halong na kita. Kahit yung simpo, hindi mapaktan, gaulan, kainit. Okay. Kundi ang guwas na trangkaso, no? Gani man. Kasi masalamat pa nga may COVID-19, no? Ba? Tamo na pisada nato nga apektuhan sa COVID-19. Pagpa-Japan nila to, bauti ka delikato sa COVID-19 po, no? Gani, no? Tamo na nga halong-halong na ta. Damo tong nagpa-Japan lang. Damo sila, no? Pilatos lang bilog, apat. Oo, damo-damo to sila. Si Congressman Greg, si Mayor Albi, si Councilor Tade, si Jason... Jason, wala yung madala, Villarosa, si Capnoli. Si ang utod, sino tong upod pagito nila? Basta si Al Victor gali daw mo pagid si Councilor Al Victor. Si Al Victor, ito ay madala mo. Dawara sa mo. Si Simple Distrito, former councilor, councilor. Simple Distrito daw siya pagid, no? Silang kay haway man ako ang gid delikado kay tatlo kadlaw, apat kadlaw, okay naman na, solve naman na. Pawayway lang. Importante pa huway-huway lang anay. Naman ang tirada, no? Pag kita mapaabot at ang wala yan, no? Nagkasubo ba? Daw nagpahuway-huway na sila pero kita paabot sa wala piho Axorex, no? Si Juan gali, Councilor si Mayor Albi, si Gasataya, Councilor Simplicia Distrito, si Jude Tadillo Saison, kag pito pa kaiban nga hindi nang magpangalan na. Kuwara naman sila daw, okay naman sila. Okay ba na daw? Quarantine na sila pila kadlaw ni Guro ah. Symptomatic man Guro ah. Oo ah. Hindi man Guro sila nga doon, ito kaso na Guro ah. Oo. Dala na sa panahon sa Japan to init, papuli mo. Sa Japan tugnaw. Oo, pagpuli mo di init sa Pilipinas, no? Ito nagsaka ang init kagtugnaw eh. Oo, laban ni kabintaw magsaka sa bulsa mo. Lawan mo, puti ko ang bulsa mo. Kaya pag ito, no, tiba doble na kitang init, no? Ang gawa sila trangkaso, gito. Kung muna na tirada. Ano nang ginikanan eh? Yan nga itong mga ginikanan, nabi inyo ni obligasyon, no? Bantayan yung kabataan nyo. Kahit number one, isa nakitaan hindi nga problema. Kadelikado sa kabataan. Hindi mga kabataan, siya sila nagapangayo kayo sa dalan, bla? Na magpunto mga salakyan kung mag-green light. Hindi may mga kabataan, kita nga nagapanoktok sa mga kuhan, sa mga salakyan. Nagapangayo kwarta. Siling ni Police Lieutenant Liberty Japi, ang Deputy PIO officer sa PCPO, sa ito ni kadelikado nga base sa ulib lang magkalabungguan o kung magkalaipit na ang mga kabataan nga hindi matiparahan sa mga driver sa sakyan nga amo ni sila ang kung kaysa nabutang man sa lang alang tungod ng kabataan nagpinalumba lang sa pagpalapit sa salakyan nagapanuktok sa mga portahan sa salakyan agod magpangayo sa kwarta o kung pagkaon man.
Pagluwas ni Action Rex, nakitaan man sa kapulisan naton nga kadelikado naman sa pag sa kabataan, ining mga nagaduksing bala sa dalan nga kabataan, nga daw as if daw ugsara na sa ila sila nga pulian. Classic sample diri sa aton sa barangay 9, dira sa may tabangan tanan diskilit diho sa may bad intersection sang Burgos Locsin. Na kung napunta may makabataan taga nga linagsanay, nagapanaguay kag nagahinabuyanay kung ano da, no delikado. Action Rex nga base kon madala sa kabubungguan sang sarakyan, tiyangguan sila do sa lapas ang driver. Action Rex. Ang ikatatlo, ang nakita sa pasatong delikado sa kabataan, ini kabataan nga nagalagaw man niya sa oras kagabihon nga wala nagapanumdom nga may ara pagyapon kita nga curfew. Kung kaysa ti makibot lang ginikanan, mapakawad na lang ginikanan, mapaibalo na lang ginikanan, nga involved gila kabataan nila sa mga atraso kung rambol o kung mga ganggang nga naga-operate sa oras ang kagabihon. Sa muni ang panawagan ni Police Lieutenant Colonel, ako ni Police Lieutenant Liberty Japi ang ato sining Assistant PIO sang BCPO nga look out kung tani ini sang ginikanan naton nga magiya sa aton kabataan nga hindi ma-involve sa mga krimen o kung hindi man ma-involve sa mga aksidente diri sa syudad sang Bacolod. Yari si Lieutenant Injapi sa interview sa Action Radio. Ginikanan no nga sila man bantayan ining mga kabataan nga ara dira sa dalan nagabantay kung mag-agi kapay pa nga ang mga ginikanan nga ni nakabalo na sang ilang mga kabataan tungod nga permi manamon ina sila nga ginapanguha na kag ginapangbalik sa ilang respective nga mga ginikanan pag nagadulugsing no nga pamatsyag nila ya do playground no ang amon man sinagid gapon nga panugyan nga gibaluon bala sang ginikanan ng ila sina nga mga whereabouts kay kami no samtang makita naton inadara ginapanaway naton kag gina-call man ang attention sang ginikanan kag sang aton nga mga barangay officials gani gapagulit na kita para nga masaway ini sila no katama gid kadelikado sang ilang ginahimo kay mga intra sa mga ganggang no ang mga kabataan nga ini bantayan man naton sa tungang gabi nga magpululi na sa inyo mga panimalay kay sa tanan nga oras hindi naton nila sila makita nga ara dira sa dalan kung kita man ang ginabantayan nila so mapabulig kita sa mga ginikanan nga bantayan ng ilang kabataan abot malikawan nga mahimo sila sa mga ginagamo balakis ano kabataan mga gang members no gani nga magbuligay kita sa pagutapda sang sini nga mga kabataan nga ara sa mga dalanon especially kung gagabihon. Aksara ka ba na panawagan ni Lieutenant Injapi sa mga ginikanan sa kabataan nga nagalakaw kung nagapangayo kayo oras sang gagabihon kag kung aga nagadugsing sa tunga sang dalan. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magpano nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? Ayos, sige. Kantuan ta ng balita ni aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, no? Ini may kang tanan sa 25 anyos nga lalaki ho, ginakabig nga street level individual, nadakpan sang sa isa ka drug by bust operation sang Cadiz City PNP Enforcement Team. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, again aresto sa mga katapos ng kapulisan ng isa ka street level individual sa riyan kay patigan ng bypass operation kahapon ini mga alauna 55 sa bahin sang Punta Cabal, Barangay Zone 6. Ang gidakop gigilala kay Kevin Heltendes E. Bilbar alias Ungas Heltendes, 25 anyos sa ginag kag residente sa Purkawa, Barangay Zone 6, Ciudad San Cadiz. Ipamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Julian Dispi ang operation po ng Station Drug Enforcement Team. Kag sa sining operation, tigay nga ma-recover ang pitotaran ka sa siyay sa siyabo na gid kaya ng resort kasubog gina-plaster na nga ma-file gila ng kaso sabay sang fiscal sa sala ni Fiscal Madiraso. Ang TikTok associate sang plastic na mayunod nga siyabo
Kalakip na diri ang buy-bus item nga nabakal sa pusirmayer nga pulis. Nasulod ini sa isa ka coin force. Sulod lang sa coins, kalakip na ang 500 piso bill nga gigamit nga buy-bus money. Pero sa report mga 0.5 kon 0.5 grams ang kabugaton sini sa nakuha nga siya nga nagabili naman sa mga 3,400 pesos. Sa subong, gina-process ang pagpasakas ng kaso increase sa violation sa Republic Act 9165 and Section 5 sa pagbaligya sa illegal drugs kang Section 11 ang pag-angkod sa posisyon sining dangerous drugs. Kag ang ining suspitsado pagkatapos ng file sa kaso tibog na pabilin sa Gapon Action Rex sa PNP Custodial Facility sa Cadiz City, PNP. Sa ito ni mga ka-aksyon nga mahilig magkape, liwat kita nag-remind ang Life Extension Coffee Mix. Isa ka kape nga makatag yung benepisyo sa atong siningalawas. Kaya man ang isa... Sa balita una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat skid aksyon na Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Standby anay aksyon na Nelson Patinio. Balikan tada dugay-dugaya. Balita mo sa Calatrava. Arianay ho, live extension na vitamin. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Katuan taning balita ni aksyon na Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Tatlo sa biktima sang pagpanglutang balaw sa Spar 2. Barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava. Nagapanawagan sa sospek nga magsungkana kagatubangon ang among kaso. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio!
Ari ang balita ni Action Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Action Nelson. Action Rex sa tatay sang biktima sa paglutang sa Sparto, Barangay Minapasok, Banwa, sang Calatrava. Nagapanawagan sa sospitsado nga magsungka na sa otoridad agud atubangon ang krimen nga ginhimo sini. Madumduman Action Rex nga ginapatay ni Rimart Tribucas 26 anyos ang mga lugar. Ang iya sini nga tupad balasang iya tupad balay sa tong Nobyembre 5 lasay sang gabi samtang nagatampong sang birthday party sang iya sini nga lula. Ang suspitsado ang ginkilala naman sa kay Junjun Aligyuho 27 anyos sang amo nga lugar gamit ang wala pa nahibaluan nga armas lutang. Suno pa sa iya sini nga tatay nga si Robert Tribucas, wala niya ginalauman nga patyon sang suspitsado ang iya sini nga bata tungod sa kaayo nga ginpakita sang ila pamilya sa suspitsado. Suno pa sa tatay mabuot ang iya sini nga anak kag wala sang kontra sa lugar. Ang biktima Action Rex ang nagabot sa lugar halin sa Metro Manila agud lamang nga magtambong sang birthday party sa iya sini nga lula. Yari ang kabahin sa pahayag sang tatay sang biktima. Yung mga seksyon. So, rin ko lang dyan para wala na problema dyan. Ang mga layo ko dyan, subod sa atong tayo. Surrender lang para hindi wala na kita damo nga pagpan. Kita paano na sa Sparto. Yang ka ayo ko sa inyo, anong ko palabis ng mga pano para sa mga nang magurusot. Yung problema lang na nahimo nito sa bata ko. Bata ko wala na-enjoy sa pamilya. Ara na sa kaadlaw sa dati na tulog niya. Mahimo dyan, surrender lang dyan. Ako nag-ayo sa imo, surrender kay wala ka sa akon. Kung mo problema sa imo tani mo nga manggiging mo sa bata mo, sa bata ko. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, ka-Aksyon yun Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Matapos ang balita ni Action na Nelson Patinio sa inuwanta na yung balita ni Action na VJ Apasible sa area sang Pontevedra, duwa ka mga personaho na dakpan sa isa ka drug by bust operation sa Banwa sang Pontevedra kagabi. Yari ang kaundan sang balita ni Action VJ Apasible. Sa detalye sining balita Action VJ. Action Rex ginabulubanta naglabot sa 5,000 ka pesos nga balor sang ginapatihan shabu ang narecover sa mga operatiba gikan sa duha ka mga suspetsado sa isa ka buy bust operation takna alas 7:50 kagabi Nobyembre 10, 2022 sa may Purok Riverside, Barangay Don Salvador Benedicto, Banwa sang Pontevedra. Ginkilala ang mga suspects sanday Jerob Samson, 37 anyos, kasado kag residente sa nasambit nga lugar. Kag John Nerogera, 30 anyos, soltero kag taga Purok Malipayon, Barangay Roberto Salas, sa syudad naman sang La Carlota. Ang nasambit nga operasyon sang Pontevedra PNP Station Drug Enforcement Team ang ginpamunuan ni Police Lieutenant Roel Peñero, ang Deputy Chief of Police sa nasambit nga istasyon. Nagalabot sa 8 tanan ka mga heat-sealed transparent plastic sachet sang ginaaligar shabu lakip na ang buy-bust item ang narecover sa mga kapulisan gikan sa paginakop sa duha ka mga suspetsado. Na-recover man ang 500 pesos nga mo naman ang gingamit bilang buy-bust money. Ginabulubanta nagabugat sa 0.7 gramos ang ginaaligar shabu nga nakuha gikan sa mga suspetsado. Sa karon nagkahunong ini sila sa custodial facility sang Pontevedra PNP tag nakatalana nga mga pangatubang sa kaso angot naman sa paglapas sa Republic Act 9165 o kuning Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa Banwa sang Pontevedra. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible balita gikan sa Banwasang Pontevedra, no? Sa mga kaaksyon ta, constipation ang problema ninyo, balokang constipation na mo sang iloy-iloy mo sang tanan nga mga diseases, mga kaaksyon, no? Evergreen Herbal Capsule ginatanay ta sa inyo mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Gintingob nga porsa ini sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Equality products ang Dokiko Alternative in Health Food Center Evergreen Herbal Capsule. Aprobado sang Food and Drugs Administration o kun FDA, no? Tumarlang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas mga kaaksyon. Evergreen Herbal Capsule. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapag-titikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umuman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan tagi ng Action Radio.
Kay pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sang Aksyon Radio, kay wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na nakabati ko na ihanap na ng sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri kong prinsa lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa daan. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:24 ang aton oras. May lang pagpamati gali sa kay Humalumina, no? Kay Kativir, no? Kay Torres Alex. Abi ko naguba naman amon radyo, ba? Kibot ko kay nagragaak naman si Aksyon Eric gali. Ayos, sige. Salamat gid Sir Torres Alexa. Inday Blasa, salamat gid Anabel Garcia dara sa Purok San Roqueo sa Barangay Tangob, ga monitor man sa sining mga inoras. Kay Jocelyn, salamat gid Eljan Cabudilio Paborada, ga monitor sa sitio Amilis, Barangay Santol, Binalbagan. Ga monitor to sila. And Evelyn Sinaon, salamat gid kag kay Nanay Vangeline kag Lani Hulagay, no? Sang Purok Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod City. Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati dra sa Celine Homsa. Thank you gid madam. G. Matagwan, salamat gid ga monitor sa sining mga inoras. Kag kay Idi Laos, kay Pelton Lipora, Jovel Pontenegra Coyagbo, salamat gid. No? Thank you gid. Liberty Beniti Nobaldo, Milili Oligo Dino Alik, salamat gid. No? Gerald Babawa, thank you gid. Salamat gid. No? Sa mga kaksyonta, daw marosadya man ni sa Bureau of Correction, no? Ining ginpayag ni Attorney Rocky Tomas Balisong, no? Abogado sang suspendido nga Bucor or Bureau of Correction chief nga si Gerald or si Chief Gerald Bantag, no? Nga ginaligar mastermind sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid last October 3, no? October 3.
nga wala nagapanago kag mapakita sa publiko si bantag sa husto nga tion. Suno sa abogado sa ambus interview sa iya sa Department of Justice Office sa Manila, hindi obligasyon kuno ni bantag nga magpakita sang iya kaugalingon sa publiko. Pero kung ni-require ni sa sang Department of Justice or sang korte nga magpakita siya, may may posibilidad nga magpakita ni sa iya. Unless kung iban pa nga ti basi kung may iban nga ti abogado ilang marepresente. Suno kay balisong ang pag-file sang kaso, akusasyon pa lang, kag ang akusasyon hindi buot silingon nga guilty na, no? Kag wala pa sang warrant of arrest nga ginpapanaog para sa kay bantag, kag wala kamaturan nga nagapanago ang iya kliyente. Naibaluan nga nag-file ang sang murder complaints o naibaluan nga na-file na ang murder complaints bato kay bantag Bureau of Correction Senior Superintendent Ricardo Zulueta kag pila pa kaiban nga may angot sa pagpatay kay Lapid kag sa ginaligar middleman sa plano nga pagpatay nga si New Bilibid Prison inmate Cristito Villamor Palanya o kon John Villamor, mga kaaksyon sadya, no? Okay, kag ginpayag naman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pila kadlaw matapos ang pagpasaka sang kaso nga murder batok sa una kagiban pa nga mga individual tungod sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid nga nagtukod sang iya kaugalingon nga ginharian ay Portino o kon teritoryo ang suspendidong hepe sang Bureau of Correction paagi sa ang si General Gerald Bantag sa sulod sang NBP or New Bilibid Prison. Nagpahayag man sang pagkabalakang presidente nga ang mismo prison chief sang pungsod ang ginaangot sa isa ka kasong pagpatay, no? Duda man si Presidente Marcos Jr. nga nagtukod si bantag sang iya kaugalingon nga freedom freedom nga botsilingon kontrolado niya ang nagakatabo sa sulod sang presuan kon nga hilway siya nga makahulag kag wala mahadlok nga masilutan. Naibaluan nga ginsuspende sang presidente si Bantag sang 90 Dias para masiguro nga patas ang investigasyon sa kaso ni Lapid, no? Si Lapid ang host sadto sang Lapid Fire sang DWBL 1242 nga ginlutang patay sa iya salakyan sa Las Piñas City sadtong Oktubre 3, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa imidya nga tunura sa langalang nata sa tiyempo mga kaaksyon namon sa kanginan. Pasensya gida sa way ta malabutan nga mga mensahe kag panamyaw sa sining udto or sining hapon mga kaaksyon, no? Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon